Para sa dugang mga balita sa Bacolod City kang iban pang lugar sa isla sang Negros kag Panay, mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, George, makapugsang madamong gid nga salamat. Ido, pilason, sang gitiro sang 5 ka beses sang Indian target sa Banos Murcia, Negros Occidental. Samtang reward money ginatanyag sa makatudlo sang suspect. Yaring balita nga itong gintutukan. Iya kan naluoy di kaya. Kami gay ginakuan ko yak kaluluoy diyan ako apo ya sterya mo. Ginkakibot sang pamilya de la Cruz ang natabo sa ila Ido. Nasa panini nga nagapangluya na sa Pebrero 24 sa ila lugar sa Hacienda Puyas Dako, Barangay Blumentritt, Murcia. Nakaangot sa lawas ng Ido nga si TikTok ang 5 ka Indian target. Ginapatihan nga gingaid pa ini sang gintiro. Di sa kahalin kay ginhigot ang liog di mahigot nga alambre. Tasun gintiro siguro nga gintiro. Kay galain ang buot nga kami ginay nagpadako. Ginpost sa social media sa isang residente ang sitwasyon ni TikTok. Rason nga sa bulig sang Animal Welfare Group, gindala sa veterinary clinic ang Ido kag nadapatan gilayon sang pagbulong. Nagsulogin din sa pinsel ko dyan, ay kabalakay ko akong cellphone, balakay picturean ko nisa. Gini mo guro dart ang Ido, no? Para lang, basi hindi pag isa kontento sang isa lang. Nagbayanihan online ang mga animal rights advocate na gud makatipon sa kwarta sa operasyon ni TikTok. Medyo budlay gina siya sa kay si rated siya. Mauot niya sa siya nga unot mo. Kagti ang fear naman isa ang tetanus. Mayo lang, nahingagaw nga makuha ang mga Indian target nga human sa kabilya. Hopefully mangin eye-opener gisa sa aton. Kag sa ma-move man ang mga aton nga mga agaw brabla sa aton nga layi. Nga sa mas tagaan pag inila sa dulot. Sunod sa Murcia Police, posible na tripan ang Ido sa makabataan sa lugar. Kung lang taon na to, na Indian target niya, makapatay gina siya. Makapatay na saganisang tao, how much more sang Ido nga gamay. Nagtanyag sang reward money sa makatudlo sang may kahimuan sang insidente ang Murcia LGU kag iban pang grupo nga naglabot na sa 235,000 pesos. Ginapadalman sa kapulisan investigasyon ang matumod kag mapasabat ang suspect. Sang tinalikdan niya tuig, 2 ka aspin ang ginbiktima man sang pagpangtiraw sa Indian target sa Bacolod City. Ang masuspect ang wala pa sa gihapon na tumod. Opod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.